Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Masobra sa 800 ka mga pumuluyo ang apektado sa sunog nga nagluntad kay nasang aga sa Purok Katilingban sa Barangay 39 sa Bacolod City. Ini ang ikaduha nga tion nga may nagluntad nga sunog sa among nga lugar. May nadakpan pa nga nagapangawat samtang nagakinaran-karan ang tanan. May report sa Richard Caballero. Halin sa puog sang abo sa bulkan, nagpuog ang aso sa nagakasunog na naman ng mga balay sa Bacolod. Nagdaba-daba ang nagaililikit ng mga balay sa Purok Katilingban sa Barangay 39 sa Bacolod City, pasado las 11 kainas ang aga. Ang area ang sa tabok lang sang creek sa Purok Mars sa Barangay Singkang Airport. Sa kalapad sang sunog, naglabot ini sa fourth alarm. Nagresponde ang mga bombero sa katupad ng mga banwa kag syudad. May kabudlayan sila sa pagpalong sang kalayo, kay suludlon ang area nga yara sa tupad sang creek. Ang ini nga fire truck nakasalawid pa sa building sang barangay hall. Sa covered court na nagplastar ang fire truck para mapalabot ang hose sa mga naggadaba-daba pa nga mga balay. Ang 81 anyos nga si Shano Bulibuli nagatiniil samtang nagakando sang tubig sa creek para magbulig palong sang kalayo. May nagaingaw ang bumbiro, tanaw ko deo, gaso. Ito nagdagan ko ay ganito bayo. Wala kayo nakuha? Amon lang ganit naging ko ako dao sa dalom. Wala ka naman salbar nga iban? Ha? Wala ka naman salbar nga iban? Why na? Ang iya ginasuksok nga bayo, amo lang ang nabilin sa iya. Pero nakayuhom siya sa gihapon, bisan wala siya may naluwas sa iya mga pagkabutang. Pero bilib ko simo do nakayuhom kapag yapon ah. Sige lang, natural lang na ya. Dugay-dugay, nag-abot ang iya anak nga si Hazel. Nagahilibion. Emotional siya kay ini ang ikaduha nga tion nga nasunugan sila. 2014, nagkalasunog man diri ang ila mga balay. Subong liwat na naman nga nasunog. Di mo balay? Amo ni ang balay na. Ano mo ni? Akon bata. Bata mo ni? Kadua na gud mata mo. Amo gina. Kung wala may natabo nga sunog, wala si Shano kag ang iya ginakabig nga apo makakita ay liwat matapos ini siya magtrabaho sa luwas. Kung na mula kita nay? Sumula mo kita nay liwat? Subong mi kita na nasunog barangay 39. Wala na sunog la ka mo kita nay. Pati ang ini nga dredger nagbulig sa pagkando sang tubig para mapalong ang kalayo. Pensar sang iban nga residente, may nagapadayon pa nga flood control project. Flood control Japon na. Si Jenny sa Bornay, ginpang tipon ang ginpamilak niya nga mga gamit sa kusina. Ginpang itsa niya ini pagwa sang balay para maluwas sa sunog. Nadudla na siyang sa inagyan nila sang sunog sadto. Gipang pilak mo na nadigin ha? Oo. Magamit naman sila. Yung mo to? Sa piyak sa mga gindangat sang nasunugan, may nangawat pa suno sa mga residente. Nangawat manok. Bitbit ang manok? Pinugulang? Girescue ako no uno. Ang sabat? As gimamakot mo saan mo sabat ya? Girescue ako no taga Singkang sa Girescue ang manok? Kain na nung manok ka? nalipong. Sa sunog? Sa record sa Bureau of Fire Protection, malapit sa isa kagatos nga mga balay ang nasunog. 204 ka mga pamilya o kung 849 ka mga persona ang apektado. Kaina sa covered court, temporaryo nga nagtiner ang mga nasunugan. Ang iban, sagwa sang penro nga opisina sa tabok sang barangay hall. Richard Caballero para sa DigiCast Negros.